hinbahin sa tunga sang katawhan kag sang iya palibot kag sa pagpanumbalik sang aton pagbalanse sang aton ecosystem. Magtingob kita, ipalapnag naton ang matuod nga kahimtangan sang aton palibot kag magpangayo kita sang sabat sa mga tawo nga ginhatagan sang responsibilidad sang Dios kag sang kasuguan. Magpangayo kita sang hustisya para sa tanan nga mga tinuga. Kung hindi kita magbugtaw kag maghulag karon, ang buwas mahimo nga ulihin na. Nagadalom ang mga pilas kung aton ginapadugayan. Karon ang tion sa pagbangon, sa paghulag, kag sa pagdepensa sang aton kalibutan. Magtindog ang tanan sa pagsugod sang aton santos nga misa, nga pagapangunahan sang aton mahal nga Arsobispo sang Capiz, His Excellency, the Most Reverend Victor B. Bendico Didi. Yari kita karon sa sitwasyon nga madamusing tamang tagtanon ato ninilapat na ato hamon dili ang pag-angkat sang panahon madamo sa aton kababayan dawat latag mata hindi makakita hindi gipalatanan pagtuot ni Kristo o kagustuhan natin matawo
Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang paghidait yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Mga kauturan kay Kristo, agod nga mangintakos kita sa pagsaulog sining balaan nga mga misteryo, kilalahon nato ang aton nga mga sala, magpangayo kita sing patawad sa Ginoo. Nagakumpisar ako sa Dios nga magkagagahom sa nga tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa, nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sa katanan, kag sa napatawad ang aton nga mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Dios sa kahitaasan. Himaya sa Diyos sa kahitaasan, kag sa duta pagkinain sa mga tao na maayos ang nabubuhat mo. O Ginoong Diyos,
mangamuyo kita. O Dios nga mo namay, gintawag mo ang tanan nga mga butang, agud magkabuhi paagi kay Kristo, ang panganay sang tanan nga mga tinuga. Itugot, ginapangayo namon, nga sa pagsunod sa pagtuytoy sang imo espiritu, nga nagahatag sang kabuhi, matatap namon nga may paghigugma ang tanan nga ginbuhat sang imo mga kamot. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi nga nagaharyo pod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos tatnan nga mga tuig sang mga katuwigan. Amen. Palihog maglingkod sa mga may lingkuran. Balasahon gikan sa libro sang Kaalam ni Salomon. Ang bisan sino nga wala nagakilala sa Dios, isa kabuang. Ini nga mga tawo nagatan-aw sang maayo nga mga butang sa palibot, pero hindi nila makita ang buhi nga Dios. Ila gintun-an ang mga butang nga iya ginhimo, pero wala nila matalupangdan ang tagbuhat sining butang. Sa baylo, nagapati sila nga ang kalibutan ginagamhan sang mga Diyos, kasubong sang kalayo, hangin kag bagyo, ukon sang nagalibot nga mga bituon, nagailig nga mga tubig, ukon sang mga bagay sa kalangitan. Nalipay gid ang tawo sa pagtan-aw sang matahom, sang sining mga butang nga nagahuna-huna sila nga ini mga Diyos. Pero ila kuntani hangpon nga ining mga butang may agalon nga labaw sa ilat tanan. Tungod kay ini, siya amo ang tagtuga sang katahom sang tanan nga mga butang. Ayhan, tuman ka istrikto ang aton paghukom sa ila. Basi ayhan, luyag Manila, masalapuan ang Diyos, pero dili nila sarang makita. Nalikupan sila sang mga tinugas sang Diyos nga tumanggid katahom sa bagay nga nagpamatuod sa ila nga ining mga tawo wala sing rason agod nga hindi sila mabasol. Kung may ikasangkol sila sa pagpahibalo kag sa pagtukib sang kinaugali sang kalibutan nga abala nga wala gid nila masalapui ang Ginoo sang tanan nga mga butang, ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo, kapag uha ang dagway sang kalibutan. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo, kapag uha ang dagway sang kalibutan. Ang himaya sang Diyos kinapahayag sa maathag sang kalangitan.
ang langit nagpakita sa iyang mga binuhatan. Ang tagsakaadlaw nagsugid sini sa madason nga adlaw. Ang tagsakagabi nagasulit sini sa madason nga gabi. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo kapag uha ang dagway sang kalibutan. Wala sing tulong o kung tinaga na ginagamit, wala sing gahod nga mabatian. Pero inatingog nagatugog sa bugos nga kalibutan. Ang ilang mga pulong nagalambot sa mga ukbong sang duta. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo kapag uha ang dagway sang kalibutan. Ipadala ang imo Espiritu o Ginoo kapag uha ang dagway sang kalibutan. Balasahon gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Kolosas. Si Kristo amo ang makita nga laragway sang indi makita nga Dios, ang panganay nga anak nga labaw sa tanan nga mga tinuga. Kay paagi sa iya gintuga sang Dios ang tanan nga mga butang sa langit kag duta. Ang makita kag indi makita, lakip ang espirituhanon nga mga gahom, mga hari, mga punuan kag mga gumalahom. Paagi sa iya kag para sa iya, gintuga sang Dios ang tanan. Sa wala pa matuga ang tanan nga mga butang, yara na siya, kag sa ila paghiusa sa iya, ang tagsa ka butang, may iya nga naiguan nga lugar. Siya ang ulo sang lawas nga amo ang iglesia, siya amo ang ginhalinan sang kabuhi sini nga lawas. Siya amo ang panganay nga anak nga ginbanhaw gikan sa minatay, agud nga siya lamang ang manginnahauna sa tanan nga mga butang. Kay sunogid sa pagbuot sang Dios nga manginyara sa anak, ang bugos nga kinaugali sang Dios. Gani, paagi sa anak, ginbuot sang Dios nga ipasag-uli sa iya, kaugalingon ang bugos nga kalibutan, paagi sa pagkamatay sang iya anak sa krus. Gintigayon sang Dios ang paghidait, kag sa sini nga paagi, ginpabalik niya sa iya kaugalingon, ang tanan nga mga butang sa langit kag sa duta. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia.
Ang ginuyara sa inyo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan. Wala sing tawo nga makaalagad sa duha ka agalon. Kay kontrahon niya ang isa, kag higugmaon ang isa. Ukon magadampig siya sa isa, kag magatamay sa isa. Hindi kamo makaalagad sing dungan sa Dios kag sa manggad. Amo ini ang kabangdanan kun nga nagsiling ako sa inyo nga hindi kamo magpalibog kun ano ang inyo pagakaunon kag pagaimnon agod kamo mabuhi. Ukon ano ang inyo isuksok sa inyo lawas. Hindi bala ang kabuhi labi pa sa kalanon kag ang lawas labi pa sa panapton? Tanawa bala ang mga pispis nga nagalupad-lupad sa palibot. Wala sila nagasabog sing binhi, ukon nagaani, ukon nagatipon sang ila patubas sa mga tambubo. Pero ang inyo amay sa langit, nagapakaon sa ila. Hindi bala mahal pa kamo sa ila? Sino bala ang makadugang sing isa ka tinuig sa iya kabuhi paagi sa pagpalibog tungod sini? Nga abala nagapalibog kamo nahanungod sang inyo mga bayo. Tanawa kung daw ano ang pagtubo sang mga bulak sa latagon. Wala sila nagapangabudlay ukon nagahimo sang ila mga bayo. Pero nagsiling ako sa inyo, nga bisan pa si Solomon sa iya pagkamanggaranon, wala siya makasuksok sing bayo, nga subong katahom sini nga mga bulak. Ang Dios, amo ang nagapabayo sang mga hilamon, nga nagatubo karon, kagbuas idapong lamang sa kalayo. Hindi bala siya magpabayo sa inyo? Ay kadyutay sang inyo pagtuo. Gani hindi kamo magpalibog nga nagsiling. Diin bala kita makuha sang aton kaunon, ukon sang aton ilimnon, ukon sang aton mga bayo. Amo ini ang mga butang nga ginpalibugan sang mga hintil. Ang inyo amay sa langit, nakahibalo nga kinahanglan ninyo ini nga mga butang. Sa baylo sini, unahan ninyo sa pagpangita ang ginharian sang Dios kag sang iya katarungan kagatagan niya kamo sinitanan nga mga butang. Gani hindi kamo magpalibog na hanungod sang buwas. Kayang buwas may iya man nga kaugalingon nga palaligban. Wala sing kinahanglan nga dugangan pa ang palaligban nga nagaabot sa tagsa kaadlaw. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Magpabilin nga nagatindog para sa bendisyon. Palihog maglingkod.
Very Reverend Monsignor Rufino Reggie Pamposa, ang aton nga Vicario General, diri sa Diocese ng Capiz, ang aton nga Episcopal Vicar sa Western Vicariates, Very Reverend Father Silvin Gloria, ang aton nga Episcopal Vicar sa Eastern Vicariates, Very Reverend Father Bermani Banyes, ang aton nga Kura Paroko diri sa parokya ni Santo Tomas de Villanueva, Very Reverend Father Cyril Villarreal, sa aton nga Vicar Forain sa Santa Gema, Very Reverend Father Reman Bacusa, si Monsignor Jojo o siya man ang Vicar Forain diri, no? Sa Vicariatos ng Santo Tomas, no? Sa mga kaupdanan kong mga kaparian, ngayari diri, nga nagakon-celebrar, sa aton nga diakono, sa aton nga PPC President, Dina Istorque, kag ang mga katapos ang Parish Pastoral Council, sa mga lideres naton sa aton na narisari ng mga zona, sa aton nga halangdon nga mayor sang Banwa, sang Dao, Mayor Jimbo Baruela, kagang iya nga tiayon Mercy Baruela, sa punong barangay, sang sining barangay sang Agtambi, Rosilen Bauson, no? Kag mga barangay kagawad, kag sa inyo tanan nga mga kauturan kay Kristo, maayong aga. Laudato si o Signore, dayawon ikaw o Ginoo, kagani subong nagatingob kita sa pagdayaw sang aton nga Ginoo. Pasalamatan naton siya nga siya mo ang aton tagtuga na naghatag sa aton sang kabuhi. Pasalamatan naton siya sa sining matahom naton nga panahon subong nga aga, kag sa aton nga pagsaulog sining season of creation subong nga aga. Upod man naton ang tanan nga yari diri nga aton nga makitaan, ining mga kakahuyan nga nagalibot sa aton, ang mga hilamon nga yara sa duta. May nabatian pa kita dira nga nagaaw-aw, no? Ang ido. May ara pa dira nga mga karabaw nga ginagaid sa likod naton. May ara man dira nga mga kanding, no? Nga ginagaid. Ambot kung ano pang ara dira, no? Initanan, gintuga sang mahal nga Diyos. Kagani, upod naton ina sila tanan sa aton nga pagsaulog sining santos nga misa. Mga kauturan kay Kristo, sang nagligad nga tuig, nagpagwa ako sang ako nahauna nga sulat pastoral para sa Season of Creation 2024. Kag nagkapasalamat gid ako sa inyo, ilabi na gid ang inyo mainit nga pagbaton kag konkreto nga mga pagpanikasog sa pagtuman sa mga panawagan sini. Paagi sa inyo aktibo nga partisipasyon sang nagligad nga tuig, natukiban diwat sang aton mga kauturan ang katahom sa mga gintugas sang Dios kag ang pag-atipan sang aton common home. Makita na ang mga tanda sang paglaom. Nahibaluan naton nga naguntat na ang pila ka illegal nga operasyon sang mina ukon pagmina diri sa Capiz, bangod sa maisog nga panindugan sang aton mga pumuluyo.
Diri nakita naton nga kung ang mga komunidad magbugtaw kag maghulag, posible gid ang pagbag-o. May paglaom pa apang mga kauturan kay Kristo. Malayo pa ang aton pagalakton. Ang mga pilas ang duta nagadinugo sa gihapon kag padayon ang paghilibion sa mga imol. Ang tema sini nga tuig sang season of creation, paghidait upod sa mga tinuga, peace with creation. Nagaagda sa aton sa pagpamalandong nga ang matuod nga paghidait hindi lamang makita sa kalinong sang palibot, kundi sa mahirop nga kaangtanan sang tawo sa iban nga mga tinuga, sa pagpati kag pagpali sang samad, sang mga pagbinahin-bahin sa tunga sang katawhan, kag sang iya palibot, kag pagpanumbalik sang pagbalanse sa aton ecosystem. Gani, kinapamangkot kita karon, ano nga estilo sang aton pagkabuhi, mga pagsulundan, kag mga prioridad ang kinahanglan nga magbag-o. Mapasa pabala kita sa masunod nga henerasyon sang isa ka planeta nga hindi puno sang pilas, kundi isa ka mabinungahon nga hardin sang kabuhi. Upod sini nga balatyagon kag painuino usisaon naton karon ang mabugat nga mga problema sa ekolohiya sang aton probinsya kag syudad. Magtingog kita, ipalapnag naton ang matuod nga kahimtangan sang aton palibot, kag magpangayo kita sang sabat sa mga tawo, kag inhatagan sang responsibilidad sang Dios kag sang kasuguan. Magpangayo kita sang hustisya para sa tanan nga mga tinuga. Kung hindi kita magbugtaw kag maghulag karon, ang buwas mahimo na nga ulihi. Nagadalom ang mga pilas kung aton ginapadugayan. Karon ang tion sa pagbangon, sa paghulag, kag sa pagdepensa sang aton kalibutan. On solid waste management. Suno sa ginapahanumdum sa aton ni Papa Francisco, ang duta, ang aton puluyan, daw kapareho na sang isa kadako nga tinumpok nga basura. Ginkuha sa Laudato Si 21. Gani, nagapanawagan ako sa tagsa-tagsa nga seryosohon ang pagseparar sang basura, biodegradable, recyclable, kag residual waste, ilabi na gid sa aton mga panimalay, sa mga local government units, LGUs. Mabasko gid namon nga ginapanawagan nga inyo punduhan sang nagakaigo ang pagtipon sang basura, pag-recycle, mga treatment kag final disposal facilities. Ang nagakaigo nga paghimos sang basura wala lamang nagapakita sang katinlo kag kahusayan, kundi nagapabutyag man sang pagtahod naton sa aton dignidad kag sang dignidad kag kabuhi sang iban. Ang mga basura nga patarasak nga ginahaboy naton bisan diin nagapanuktok na sa aton puwertahan kag ini nagakahanabo kun magbaha.
Kun magpabaya kita, suyupon sang duta ang mga kemikal, kag maghilo ini sa aton mga water table. Sa ulihi, mabudlayan na kita magpangita sang matinlo nga tubig. Isikway nato ng kultura sang pagkamausikon, throwaway culture, kag ang sobra-sobra nga pagkonsumo, excessive consumerism, ang paggamit sang single-use plastic, kag ang paghaboy sini, wala lamang nagahilo sa aton kadutaan kag kadagatan, kundi nagasalaming sang aton batasan sang kahakog, pagkabaliwala sang aton palibot, kag pagkawalay kabalaka para sa iban. On illegal quarrying and responsible extraction. Suno sa pinakaulihi nga datos sang Kapenro, Capiz Provincial Environment and Natural Resources Office sa probinsya sang Capiz, mayara sang 25 ka mga permit holders para sa mountain quarrying. Napulo diri ang may blasting, kag mayara pa 8 nga pending applications. Mayara pagid sang 18 ka mga permit holders para sa commercial sand and gravel quarrying, kag may 19 pa ka mga aplikante. Ining madamo nga mga quarry operators ginadugangan pa sang makaalarma nga presensya sa mga illegal quarry operators nga wala sing permits. Bilang mga kapisnon, dapat kita magbantay kay ini nga sitwasyon, magahatag sang dako nga katalagman sa aton palibot. Sa aton mga utod nga mga quarry operators, ginapanawagan namon ang inyo pagkaresponsable sa inyo mga negosyo. Kabay nga hugot kamo nga magsunod sa mga kasuguan kag magpatuman sa matuod-tuod nga rehabilitasyon sa mga lugar nga inyo gingamit. Magbulig sa tayuyon nga pag-uswag sa mga apektado nga komunidad. Siguraduhon nga ginapasulabi ang ila kaayuhan kag ikaayong lawas. Mangin transparent kag accountable sa inyo mga hilikoton, kag magpasakop sa mga tumandok sa importante nga mga desisyon dira sa ila mismo nga mga lugar. Ang irresponsable nga pagkwari sarang makaguba sang mga suba, mga kaumhan kag mga ecosystems. Makaluluoy ang mga panimalay nga nabilin nga madali mabiktima sang pagbaha, pag-anod sa mga lapo kag bato, kag pagkadula sang ila palangabuhian. Kinakilala naton nga ang pagkwari mapuslanon man kag kabahin sang pag-uswag. Apang tubtub sano ang pagkutkot kag pag-ab-ab sang aton mga kabukiran kag kasubaan. On flooding and flood control projects, sang damlag lang ato nasaksihan ang madasig nga pagbuslog kag pagtaas sang baha sa siyudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Hindi lamang ini epekto sang mabunok nga pag-inulan. Ginapalala pagid ini sang pagpangutod sang kakahuyan.
pagpanghaboy sang basura bisan diin lang, irresponsable nga pagmina, palpak nga mga drainage system, kag wala nagakaigo nga urban planning. Dako ang halit sang baha, ilabinagid sa aton agrikultura, mga estruktura, kag pangabuhian sang tawo. Gani nagapanawagan kita sa aton gobyerno kag mga contractors sa baylo nga ibulsa ang pundo para sa flood control, himakasan kag bantayan nga mangin mapag-on kag mapuslanon ini. Bantayan ang mga unregulated massive land conversions gikan sa forest to agricultural lands nga nagapasulabi sa interes sang pila ka mga negosyante lamang. Ibalik kag amligan ang mga mangroves kag ang natural nga mga alagyan sang tubig. Nagapanawagan kita sa tagsa-tagsa nga magpananom sa mga kahoy, magpanglimpyo sang ugsaran kag kanal, kag maglikaw sa paghaboy sang basura bisan diin lang ilabinagid sa mga kanal kag kasubaan. Ang pagtapna karon mas epektibo sang sa magastos nga rehabilitasyon. Mga utod, ang santos nga kasulatan nagapahanumdum sang aton sagrado nga responsibilidad bilang mga tulugyanan. Ginkuha sang Ginoong Dios ang tawo, kaginbutang siya sa katamnan sang Eden, sa pag-atipan kag pagbantay sini. Kinkuha gikan sa libro sang Genesis 2:15. Ang pag-atipan kag pagbantay wala nagakahulugan sang paghimulos kag pag-abusar, kundi sang pagpatubo kag pagtipig. Ang pag-usik, pagpabaya, pagpanghalit, polusyon, pagbaha, tuga sang pagpatumbaya sang tawo, kag patarasak nga pagkuha sang bunga sini, isa ka pagluib sa sagrado nga mando nga ginhatag sang mahal nga Dios. Hindi kita mga tag-iya, kundi mga tulugyanan lamang sang kalibutan. Kung ginaamligan naton ang duta, mga suba, mga dagat, mga kasapatan, kag mga komunidad gikan sa halit, ginatuman naton ang sugo sang Dios, kag ginasiguro nga ang dulot sang pagtuga nagapabilin nga isa ka bendisyon para sa masunod nga mga henerasyon. Gani, liwat nagapanawagan kita sa aton mga leader sang gobyerno, kag sa tanan nga mangin makakalikasan sa tanan nga tion sa paghimo sang mga desisyon nga nagaamblig kag wala nagahimulo sang aton common home. Ipatuman ang mga layi sig may kalig-on kag kapag-on nga wala sing kahadlok ukon pabor. Ipasiguro sa mga pumuluyo nga wala sing illegal kag irresponsable nga mga hilikoton sang padayon nga magahalit sang aton syudad kag probinsya. Kunang dunang manggad, ginaabusaran kag ginahalitan, nagabalik ini sa aton, kag ang mga imol ang una nga nagaantos. Samtang ang mga manggaranon kagamahanan nagapabilin nga nasilungan sa likod sang ila mabakod nga mga pader kag mansyon. Magbantay kita batok sa mga tawo nga nagapangita sang pamaagi nga malutsan ang mga layi
para sa personal kag material nga interes, kag nagapadihot agud makaganansya gikan sa pundo nga para sa pagpakaayo kag pag-amlig sang palibot kag mga komunidad. Silinggani ni Propeta Isaías. Pareho lamang sila sang mga ido nga dalok nga wala nagakabusog. Isaías 56:11. Si Papa Leon XIV nagapahanumduman sa aton. Nabatian naton ang pagpanghakroy sang duta kag sa mga imol kag ini nga mga pagpanghakroy nagalambot sa tagipusoon sang Dios. Kabay nga ang tagsa ka parokya, mission station, BEC, religious organization kag ministry, eskwelahan kag seminaryo, panimalay kag iban pa nga mga institusyon magdala sa ila tagipusoon sang misyon sang edukasyon kag aksyon para sa palibot. Agud nga ang pag-atipan sa mga tinuga hindi mabulag sa aton identidad bilang mga Kristiyano. Ang Commission on Integral Ecology sang Archdiocese sang Capiz buot nga mangin iwag sang paglaom. Paagi sa mga programa, ilabi na sa regular nga programa sa 88.1 Spirit FM. Wala sing kakapoy nga ginapasanyog ang ihibalo tuhoy sa ekolohiya. Magahatag sang giya kag tingog sa mga komunidad nga apektado sa mga isyu sa palibot kag dunang manggad. Ginapasiguro sini nga ministeryo nga ang panawagan sa pag-atipan sa mga tinuga hindi lamang mabatian sa sulod sang mga pader sang simbahan, kundi nga magalabot man sa mga panimalay, eskwelahan, kag publiko nga mga duog. Kabay nga ining sulat pastoral, mangin isa kapahanumdom, kag isa kapanawagan sa mas madasig nga paghulag. Bilang mga anak sang Dios, himuon naton ang aton probinsya kag syudad nga mangin isa ka buhi nga saksi kag responsable nga pagkatulogyanan para sa himaya sang Dios kag para sa kaayuhan sang mga henerasyon nga magaabot pa. Kabay nga ang aton Iloy Birhen Maria, ang reyna sang langit kag duta, mag-upod sa gihapon sa sining aton pagpanglakaton sang paglaom. Bendisyonan kita tanan sang mahal nga Dios. Amen. Palihog magtindog ang tanan. Mga buyo kita sa Ginoo, ang aton mahigugmaon nga Dios nga nagpahiusa sa aton kag nagapalikon sang tanan maayo nga paghiliusa sang kalibutan. Ang aton isabat, Dios ang tanan nga kabuhi, pamatii ang amon pangamuyo. Dios sang tanan nga kabuhi, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga ang simbahan sa iya mga nagapamuno kag mga katapo, magtubo sa paghigugma sa aton dunang manggad, kag sa Dios ang kabuhi nga nagtuga sa iya,
magkatingala sa paginbuhat sa mga kamot sang Dios, kag magpasalamat sa Dios, magdayaw pinaagi sa pagtatap kag pagamlig sa dunang manggad, nga matugutan ini sa pagsagod sa aton sang bugana nga kabuhi. Mga muyo kita. Dios sang tanan nga kabuhi, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga ang gobyerno magpanikasog nga hindi pagtugutan ang pagwasak kag pagpanghimulos sa kaanyag kag kaalwan para mabayaran ang pungsudnon nga utang kag para sa personal nga ganansya. Kag matuytuyan nila ang ila katawhan nga magpanarabaho sing tingob sa pag-amlig sang kabuhi sa kalibutan, ang aton puluyan. Mga muyo kita. Dios sang tanan nga kabuhi, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga ang mga ekonomista magtuon liwat agod nga ang kabalaka sa dignidad sang tawo, maglabaw sang sa interes sa produksyon kag ganansya, kag magpasulabi sang integridad kag pagsagod sang kalibutan. Mga muyo kita. Dios sang tanan nga kabuhi, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga ang mga siyentipiko kag mga masinampaton sa teknolohiya makapangita sa mga pamaagi agod mabuhi liwat ang mga napatay na nga kadutaan, maglabas ang hangin, magbalik sang kabuhi sa aton mga kadagatan kag kasubaan, kag maghimo sa aton kalibutan nga mangin maayo nga puluyan para sa tanan nga mga tawo kag tinuga. Mga muyo kita. Dios sang tanan nga kabuhi, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga ang mga pamatan-on sa bug-os nga kalibutan, magkahibalo pagid sang mga ekososyal nga krisis sa aton panahon, kag sang ila dako nga katungdanan nga magdala sang pagbag-o, maghimo sang konkreto kag lapnagon nga mga tikang, agod maatipan ang planeta, ang puluyan sang tanan, kag magpangisog para sa iya sini nga palaabuton. Mga muyo kita. Dios sang tanan nga kabuhi, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay nga hindi naton tanan pagtugutan ang wala sing pulos nga mga propaganda nga nagadala sa aton sa materialismo kag konsumerismo. Sa baylo, matun-an naton nga magkabuhi isang simple kag kasaranga samtang nagalaom sa mapinalanggaon nga pagsagod sang Dios. Kag samtang nagabaton kita halin sa Ginoo, mga maalwan man kita sa paghatag sang aton pagpalangga sa sining planeta, kag sa labing kubos sang aton mga utod. Mga muyo kita. Dios sang tanan nga kabuhi, pamatii ang amon pangamuyo. O Diyos, ang tanan nga kabuhi, gintugyan mo sa amon ang pagtatap, pagpag-amlig sang kalibutan, ang puluyan sang tanan. Itugot nga ang imo espiritu magtandog sa amon nga nagapanrabaho suno sa imo pag ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magapadayon kita sa santos nga paghalad. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo.
nagmamahal sa'yo. Lahat ng mga lungkot, ligaya't pagsubok, lahat ng lakas at kahinaan ko, inaalay mong lahat, buong pagkatao, ito ay isusunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Ganda ng bawat pusong pagkaibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Ang bayang inibig mo, ngayon'y umaawit, sa'yo ay sumasambat, nananalig, umaasang diringgin ang bawat dalangin, sa alay na ito'y nakalakip. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkainibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa buti ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo, at alak na nagmula sa isang tangkay ng upas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkainibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Lahat ng mga lungkot, ligaya't pagsubok, lahat ng lakas at kahinaan ko, inaalay kong lahat, buong pagkatao, ito ay isusunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala
kinabuyo kita tanan mga utod, agod nga ning aton nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios, amay nga makagagahom sa nga tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag kahimayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugkos niya nga Santa Iglesia. O wamay batuna, ining patubas ang duta kag kinabudlayan sang amon mga kamot. Himpita sa ila ang imo mga tinuga, agod nga sa gahom sang Espiritu Santo. Mangin pagkaon namon kag ilimnon sang kabuhi nga dayon. Ginipangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa kaluwasan, kay sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo, o Ginoo santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Imo gintuga ang tanan nga mga butang, ang takna kag ang panahon nagatuman sang imo kasuguan. Imo ginpagahom sa bugos nga kadibutan ang tawo nga imo ginhimo sa imo larawan. Imo ginpadumala sa iya ang tanan nga mga tinuga. Agod nga magdayaw siya sa imo adlaw-adlaw tungod sa mga katingalahan sang imo ginhimo kag kaalam paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Gani upod sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, kami nagaamba sing walay untat nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos ang mga ehersito. Puno ang langit kag ang duta sang imo himaya. Hosana. Magpabilin nga nagatindog. Santos ikaw, nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Busay padalangin mo Espiritu sa pagpasantos sining mga dudot, agud mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kagin pamihak-pihak ang tinapay samtang nagapasalamat sa imo, kag iya ini nga ginpanagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon kamo sini. Kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis, nagpasalamat siya liwat, kag iya ginpalibot ini nga kalis sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom kamo sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala.
Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, pagkarika, O Ginoong Jesus. Gani o Amay, sa imo ning tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwas. Sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang kapagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapdag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma, upod samon Santo Papa nga si Leon, samon Obispo nga si Victor, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katilingban nga nagtaliwan, nga may paglaw mga banhaw sila. Dumduma man tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluy man kami yari diri karon nga nagatambong, agod maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Berheniloy sang Dios, upod kay San Jose Ngiyabana, upod sa mga apostoles, kay Santo Tomas de Villanueva, sa tanan nga mga santos sa nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesu Kristo. Paagi sa iya, kagupod sa iya, kagdira sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dumog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, pagsunod sa iya nga gintudlo, mga muyo kita sa may dako nga pagsalig. Damay damon nayarakan sa mga langit. Pagdayawon ang iyong
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Atagi kami sa paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami. Agod maluwas kami gihapon sa sala. Paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman. Nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang laong nakangibaya sa mga tuwid, sa mga katuwiran. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang panghidayat kinabilin ko sa inyo, ang akon panghidayat kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kagsuno sa imo ginsiling, at agi siya sing panghidayat kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi, nga nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuwigan. Amen. Hidayat sa Ginoo yara sa inyo sa gihapon. Magyara man sa imo. Magatagay kamo sing paghidait. Poderos ang Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan, manoy ka sa amin. Poderos ang Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan, manoy ka sa amin. Poderos ang Diyos na nagawala sa mga sala sa kalibutan, hatagan mo kami simpagidait. Yari si Jesucristo ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan kita tanan nga ginadapit sa bangkete sang aton nga kordero. Ginoo, dili ako takos sa magsulod ka sa akon puluyan. Apang impit lang lamang isa kapulong kamagaayo ang akon kalag. Ikaw kag ako may kinaiya, may kinabuhay sa daksa-daksa. Pinasahi nga tinugan
Palihog magtindog ang tanan. Muyo kita. O Dios nga amo namay, kabay nga ang sakramento sang paghiliusa nga amo na baton, magpaskog sang amon paghiusa sa imo, kag sa amon mga utod. Agod, nga sa paghulat namon, nga langit kag duta, tuman namon ang pagkabuhi sang paghiliusa. Upod sa imo mga tinuga. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Karon pangamuyoon naton ang pangamuyo sa sining tuig sang season of creation. Pangamuyo para sa season of creation. Santissima Trinidad, manunuga sang tanan. Nagadayaw kami sa imo, bangod sang imo kaayo, nga makita sa tanan mo nga tinuga, nga nagahimo sa amon, bilang mga tinuga ginhimo sa imo. Bilang buhi kag isa ka panimalay, pinaagi sa duta nga imo gintuga, na eksperyensyahan namon ang gugma kag pagsagod, puluyan kag pag-amlig. Nagaako kami nga wala kami naangot sa duta bilang iloynon nga regalo gikan sa imo nga amon tagtuga. Ang amon pagkamaiyaiyahon, kahakog, pagpabaya kag pag-abusar, nangin kabangdanan sang krisis sa klima, pagkadula sang interaksyon sang nanuhay-tuhay nga butang nga may kabuhi sa palibot, kag pag-antos sang mga tawo sang amon isig katinuga. Nagaako kami nga wala namon ginpamatian ang panghakroy sang duta, ang panghakroy sang tanan nga mga tinuga, ang panghakroy sang espiritu, sang paglaom kag katarungan nga nagakabuhi sa amon. Kabay nga ang espiritu nga manunuga, magbulig sa amon nga kahuyangon, agod nga makilala namon ang makaluluwas nga gahom ni Kristo, kag ang paglaom nga makita sa iya. Kabay nga ang panghakroy sang espiritu, maghatag sa amon sang kabubuton, nga mag-alagad sa imo sing tampad, agod mabatian, kag mabulong namon ang mga tinuga, maglaom, kag maghulag upod sa iya, agod magpamulak ang nahauna nga patubas sang paglaom. Mahigugmaon nga Dios kag manunuga, kabay nga mabatyagan namon ining mga panghakroy, kag mangin maluluyon kami katulad ni Jesus, ang Ginoo nga manluluhas. Baguha ang amon paglantaw sa amon kaangtanan sa duta kag sa isa kag isa, bilang mga tinuga nga ginhimo sa imo larawan. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Karon aton pamatian ang mensahe ni Reverend Father Cyril Villarreal. Maayong aga sa aton tanan, kag sa tanan namon nga mga bisita nga yari diri. Ginaabi-abi ko gikamutanan. Welcome sa parokya ni Santo Tomas de Villanueva kag Vikaryato ni Santo Tomas de Villanueva. Palakpakan naton ang tanan naton nga mga bisita. Sa sininga tuig 2025 nga pagsaulog sang season of creation, may duha ka parokya nga ang season of sila ang nangin-host sang season of creation, pero at the same time, in a matter of a week, either before sang fiesta nila or after a week after sang fiesta nila, amo ang season of creation.
So ang una ining aton nga parokya diri sa Santo Tomas de Villanueva sa Dao, a week after magasaulog ini sang kapiyastahan. Kagang isa pagid ka parokya ang didto sa kay Padre Pio sa Gabuan under kay Father Inan Bulante. So ang iya nga piyesta September 23, kagang iya nga season of creation nga magahost sila is October 2. Sang nagmasakit siya, dito ko lang na-realize, kay I think last week nagmasakit siya, dito ko lang na-realize kung ano giman ka stressful gali, magpreparar sang duha ka dako nga okasyon. Ang season of creation, kag ang kapiyastahan. So, matingala ka mo hinga man, Father, way ka nagmasakit. Luwas nga mapagros ako, madamo sang mga tawo nga nagbulig, hindi lang ako ang naghulag para sa sining madinalag-un nga okasyon. Kag ini sila tanan luyag nakon pasalamatan. Una, ang amay sang aton nga banwa, ang tanan nga makita nyo diri, ang ang tents, ang pulungkuan, ang mga materyales, ang tanan nga nagatilindog, pati ang sadalan, pati ang sa mga kuryente, kag ang bulig ni Yagid sa aton nga hilikoton, ginapasalamatan ko gid ang kaupod ng iyang asawa nga mambusaw nun man, sinang Mercy. Ginapasalamatan ko ang aton pinalangga nga Mayor Jimbo Baruela. Hindi ka lang matakaan, Mayor, sa pagbulig, madamo pa. 5 pa katuig ako diri. Subong man, ginapasalamatan ko ang iloy sang aton nga barangay diri sa Agtambi. Si punong barangay, Rosaline Bauson. Kaupo diri ang tanan niya nga mga kagawad, kag mga tanod, kag ang kabugusan nga panimalay kag pumuluyo sang dudo, hindi sang Agtambi, hindi lang diri sa dudo, kundi sa Mahayag kag sa Agtambi proper. Ang tanan nga makita nyo naman diri, luwas sa tent nga nagatindog. Ang nagpatindog sina tanan, amo ang pumuluyo diri sa dudo, pati diri sa balod, kag ang diri pagid nga mga parte. So ginpulawan nila ini, pila man kaadlaw nga ginpatindog sa tunga sang maulanon nga panahon. Aton pamalakpakan ang tanan nga mga pumuluyo sang Agtambi. Special nga mention lang, ginapasalamatan ko ang Villaros family sa pagpanguna ni Tatay Norbing sa iya nga pag-host sang aton nga mga kaparian kag sang aton nga arsobispo. Salamat, Tay Norbing. Ining lugar nga sa ulugan naton, actually, nahambalan ko na siya last year pa, or I think early this year nga may season of creation. Mayad lang kay I think mga 3 months ago, ginbalikan ko siya. Kaya nakaschedule na tani nga may traktura na diri, agod tamnan sang mais. Galing kay wala lang kang schedule that time. So sang paggadto na akong tugin sarado na tanan, kag wala na inigin patamnan. Hambal akong mga pila ka milyon ang perdi naton, kay hindi kita magtanong subong. Pero okay manggid sa iya. Ginapasalamatan naton si Tay Carlos Sanchez sa iya nga pagpahulam sang iya nga duta para sa aton nga venue. Salamat man sa tag-iya sang aton sound system. Of course, kaupod man diri ang barangay sa kay Kagawad Juanito Estorque Jr. Salamat sa Dao Police Station, of course sa ilang mga heads kag mga miyembro, sa Dao Police Station, sa Dao Fire Station, sa Dao Emergency Response Unit, sa Traffic Management Unit sang Dao. Salamat man sa tanan nga mga donors naton, hindi lang diri sa aton sa Banwa, kundi sa iban man nga mga lugar. Kag salamat man sa nagdonar sang lechon para sa aton mga kaparian kay Board Member Silio Ficondo. Nakaabot na, no? Basi bala nagpasalamat. Ako ay nag-abot.
i-clarify ko lang sa Domingo kung nakaabot ko no ay. Sige. Salamat man, special mention ko gid ginagda ko ang mga estudyante kag mga guro sang aton nga mga national high schools. Of course, ang iban sini may nag-drum and lyre sang Olfa, kaupod ng ilang dance troupe. Ginapasalamatan ko ang Our Lady of Fatima Academy, ang Duyok National High School, kag Daon National High School. Salamat man sa Cuartero National High School sa ilang Bandurria Group. Medyo local na kita. Ginapasalamatan ko gid ang akon tanan nga mga panong, ang akon mga parokyano, ang 80 ka mga sona, kag 25 ka mga kapilya kag katilingban. Medyo pinasahi kami diri sa Dao. Kay subong nga selebrasyon, makita ninyo, kita nyo ng table dira. Ang tawag namon sina is tables for the fruits of creation. Okay. So, lamesa sang patubas sang duta kag kinabudlayan sang tawo. Karon, ang mga naghatag sinang mga pagkaon, ano ang pagkaon dira? May ara dira nga kamote, balinghoy, mais, mani, ano pa gani? Ano pa gani? Basta tanan nga mga prutas ara dira. Wala ko ginpalakip ang manok, hambala kung pag may manok nga buhi diretso sa kumbento. Ang mga prutas ina, okay? So pagkatapos, salamat sa 80 ka mga sona nga paambit sang ilang mga patubas. Kag pagkatapos karon sang misa ginaagda ko gid kamutanan, hindi ilabi na gid ang sa iban nga mga lugar. Of course, kaupod ining aton nga mga parokyano, magkadto kamo dira kag magkuha kamo sang inyo sarang kanon. Kung tigdamo gid kamo, kontakan nyo lang ako kay order na kamo sa mga masunod nga inadlaw kay para mapahikutar naton kung ang delivery bala. So, pero at the moment, libre initanan, pag gusto ka mukhaon dira sang balinghoy o kung ano pa. So, salamat sa aton nga mga sonas. Salamat man sa, of course, kay Father Paking Casalda, kaupod ang iya mga kaupod sa Kasak. Salamat man kay Father Mark Grandflor, sa 88, kagkaupod niya nga mga staff sang 88.1 Spirit FM. Kagsalamat man sa Kapendro, upod man of course ang ilang head, kag special mention man kay Attorney Habeb Dipon, madamo gid nga salamat. Kag finally, salamat man sa mga working committee heads kag mga miyembro. By the way, sa aton choir, medyo pinasahi man ini nga choir. Hindi ko lang pagtawgon nga one dao kay political ang connotation. Ginatawag ko ini United Dao. Okay. United Dao, yari diri ang malunoy, manhoy, kag ang sa dao nga mga choirs namon. Thank you. Under Richie Istorque, salamat. Salamat man sa opisyales kag miyembro sang aton nga Parish Pastoral Council kag Finance Council. Kag finally, sa tanan nga mga tumuluo nga naghalin pa sa iban nga mga parokya, kaupod ang akon mga kauturan nga mga kaparian, madamo gid nga salamat sa inyo pagtinguha nga makapasakop sa aton selebrasyon sang Season of Creation 2025 diri sa Dudo Agtambi Dao Capiz. Nalipatan ko sa aton nga mga seminaristas, thank you man. Kag finally, nakita nyo sa sang Domingo nga nagsaulog sang aton Santos nga misa, alas 9 nga misa, nga nagpanumpa gani sang aton nga mga zone officers. Pila lang kaadlaw ang nagligad, nagbalik naman siya. So amo kamo sini kapalangga sang aton nga mahal nga arsobispo diri sa Dao. Ginapasalamatan nato ang amay sang aton nga Archdiocese, the Most Reverend Victor Barnuevo Bendico. Thank you, Monsignor Vic. Ginapamention niya gid, adjutayan ko lang nalipatan nga dapat pasalamatan ko ang mga tag-iya sang Kanding,
Carabao, ano pang ara dira? Sa mga wala nakabalo kagabi hambal nakon, kung ano nga mga sapat ang ari diri subong nga aga, pagkatapos ang okasyon kay Father Jojo na ina dayon. Hala, kung waay ka muna hambalan, ambot lang. Istoryahan lang naton later. Basta amo inang istoryahan na diri kagabi, kung ano ang ara dira nga sapat, pagkatapos ang okasyon, diretso sa kumbento. Okay. Katapusan nga pahanumdom, pagkatapos ang aton Santos Kamisa, ginapagambay ko gid ang aton pinalangga nga Mayor Jimbo, kaupod si Nang Mercy, sa Kapitan Roselyn, kag si Nang Dina, ang aton nga PPC President. Dito kita magakadto sa kilid sang kapilya para sa aton nga tree planting. Kag finally, again of course, ara ang mga pagkaon sa mga dinapit namon, pero sa pagkatapos sang misa, sarang kamo makapangita sang lugar. Pwede kamo diri makakaon sa suba, pwede kamo diri sa mga may kahoy-kahoy. Kung magsulod pa kamo dito, may ara dira nga mga asyenda. Makita ninyo ang mga kahoy nga ikit-ikit nga malamig. Wala ko pa nalaong sa tag-iya kay Doña Gemma kag kay Doña Vilma, pero I think okay lang nga magkaon kamo dira. So sarang hindi nyo lang pagkalata ang basura. Okay? Ay ihaboy lang sa tama nga basurahan. Sa liwat, sa aton tanan, sa inyo tanan, madamo gid nga salamat kag maayong aga liwat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, bendisyonan, kamutanan sa makagagahom nga Dios, ang Amay, kagang Anak, kagang Espiritu Santo. Amen. Maglakat kita sa pagidait, tapos na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Hello, dali lang, may announcement. Hello. Nalipatan naton sa pag-announce. Ang masunod nga Season of Creation, nga celebration, dito kita sa Dakuton. Okay? Sa September 26, alas 9 sa aga, ang aton Santos nga Misa. Tandaan nato na, no? September 26. Dayon, sa October 2, dito kita sa Kugon, Rojas City, sa may kilid sang Baybayon. Alas 9 man ang Santos nga Misa. Kag ang katapusan, ang culmination sang Season of Creation, dito kita sa Tuburan sa Maayon. Alas 9 ang Misa, amoy ng kapiyastahan ni San Francisco de Assisi nga patron sang sina nga mission station sang Tuburan. So see you there, no? Ang aton nga mga masunod nga Season of Creation. Madamo gid nga salamat. Kita simbahan sa kubos, nagasunod sa kay Jesus, nagapaambit nga may kaalwan, may pagigugma para sa tanan. Isa ka komunidad, wais ang imon nga hindi makahatag. Isa ka katiliman, way mangarang na wala ka kinahanglan. Kita simbahan sa kubos, nagasunod sa kay Jesus, nagapaambit nga may kaawan, may pagigugma para sa tanan. Isa ka komunidad, wais ang imong